Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Treñas ginako nga hindi siya makahimo sang aksyon sa nagligad nga Duterte admin. Mga mangunguma kag mangingisda sa antike nga apektado sang El Niño makabaton sang cash assistance. Western Visayas nakabalhag sang masobra 200 ka illegal fishers sa 22 ka adlaw suno sa PRO 6. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nag-ako nga wala siya sang gahom agod magpato sa mga kalyado ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa House of Representatives sang ilagin investigaran si Anay Senadora Laila de Lima para sa ginaligarang nga pagkasangkot sa problema sa droga sa New Bilibid Prison sang 2016. Bisan siya nalipay nga si de Lima na pawalang sala sa mga kaso sang droga, gitpayag ni Treñas nga wala siya nagbato sa desisyon sang kadam-an ng mga miyembro sang House bisan miyembro siya sang Justice Committee sa iya termino bilang congressman sang Lone District sang Iloilo City. Suno pa kay Treñas, wala siya nagpartisipar sa mga hearings kag wala nag-ugyon sa amo nga investigasyon bato kay Dilima pero hindi man siya makasupak sa administrasyon sa amo nga tion. Amon Tinlupa City Regional Trial Court or RTZ Branch 206 sang Lunes gindismiss ang tanan nga mga kaso sa droga bato kay Dilima kay ginfile sang iya political nemesis nga si Duterte sa iya termino. Gindismiss ang trial court ang ikatatlo kag katapusan nga kaso sang conspiracies to commit drug trading bangod sa kakulangan sang ebidensya. Ang mga mangunguma kag mangingisda nga napektuhan sang pila ka bulan sang El Niño sa antike magabaton sang cash assistance salin sa Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolk and Families o kon PAFF program subong nga Huwebes, Hunyo 27. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang magapanguna sa pagpanagtag sang 100 million pesos nga cash relief sa mga apektado nga mangunguma kag mangingisda. Ang tagsa ka benepisyaryo magabaton sang 10,000. Samtang si Governor Rodora J. Cadiao nagpaabot sang iya pagpasalamat kay Presidente para sa pagpili sa antike sa tunga sang iban nga mga probinsya sa Western Visayas. Sino pa sa iya nga gusto sinitani kadtuon ang cheque sa Iloilo pero sa ulihi nga tion ginpahibalo siya nga ang Presidente mismo ang nagdesisyon nga personal nga magpanagtag sang bulig sa antike. Yara karon sa 245 ka violators ang illegal fishing ang arestado sa 81 ka operasyon nga ginpatigayon sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sa kadagatan sa Western Visayas base sa datos sa Hunyo 1 tubtob 22 sa 2024. Nagapanguna ang Negros Occidental sa may pinakamadamo nga arestado nga may 95 ka kaso. Ginsundan man ini sang Iloilo Province nga may yara sang 84 ka mga nadakpan, Antique nga may 23, Aklan kag Capiz nga may tag 16 ka kaso. Nabalhag naman sa isla sang Guimaras ang pinakamanubo nga kaso sang illegal fishing nga may yara lamang sa 11 nga mga arestado. Ang datos nagapakita sang mabasko nga pakigbato sang Police Regional Office 6 sa pagpatuman sang RA 10654 o kon Philippine Fisheries Code of 1998 sa pagtapna sang illegal fishing sa pungsod. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.